Kaag sa good vibes, nakatilaw na kamubalasang cupcakes nga himo sa Bougainvillea o kung mga puto nga himo sa kayog shells. Ini ang mga produkto sa mga estudyante sa La Consolacion College, Bacolod. May report si Barbara Mijares. Nasalida sa food trade test event sang Biyernes ang nagkalain-lain nga bag-o nga mga produkto sa mga estudyante sang Hospitality Management Major in Culinary Arts sa La Consolacion College, Bacolod. Kabahin sang ilang nga thesis ang mag-develop sang bag-o nga produkto nga gikan sa local raw materials. Gani himo sa kayog shells nga bugan sa Sagay City, ang ini nga grupo naghimo sang puto, hopia chips, pate kag Spanish-style kayog. Bugana naman sa Cabancalan City ang kulo nga pamilya sang langka. Gani ang ilang nga grupo naman ang nag-produce sang kulo pasta, kulo jam, kulo bread and cookies. Trinay namon sa jam, first try namon, okay siya. Then nagpa-check kami kala Chef AP, then ginghatagan niya kami sa idea na pwede namon siya, why not turn it into a flour. So gihimo namon siya flour, then out of the flour nagsuggest man sila Chef JP na himuon namon into pasta. Masami naman nga nagagamit sang alibhon o kung sambong ang amay sing isa ka group member nila. Gani gikan diri sila ang nagkuha sang ideya sa paghimo sang sambong pandesal, cracker, tarts kag bisan pa ice cream. May gusto gamis man. Permi siya balagati intake sang herbal. Di amo na nga nakita naman nga pwede siya ma-innovate sa mga products nga hindi lang sa herbal nga mga gamit sa mga sa mga actually mga ang pandesal, pwede siya may pandesal, pwede ba siya sa cracker. Pathag sang isa sa ilang nga instructors, hindi lamang maka-isa, kundi series of testings ang ginpatuman. Tubtob nga malapot nila ang nagakaigo nga produkto. Ang pinakamatagal namin dito last 2 years ago was 10 times before nila na-achieve ang product. So this time, siguro yung raw material is easy to find, no? Like in one place in Sagay or in some parts of Negros. So mga 6 times lang ang pinamatagal this year for the food product development. Mga estudyante naman gikan sa nagkalain-lain nga senior high school sa Bacolod ang nagtilaw bilang kabahin sa ilang nga commercial acceptability. Nasa mga na-develop in the past, kaya may mga estudyante makikita nga nag-successful na, yung nakaput up na sa ilang negosyo. May ara na sa restaurant, sa Sagay, at sa Calis, and then ang iban sini sa ila subong are also aspiring na maging restaurant owners. Wala nagapabilin dira ang mga bag-o nga produkto. May Bougainvillea pancake, syrup kag cupcake. Mayara man sang leche flan with langkawas essence, kasubong man langkawas muron, kag may tamarind tart. Nagaserbe ini nga venue sa pagdiskubre hindi lamang sang bag-o nga mga produkto kundi lakip na sang mga talento. Barbara Mijares, Digicast Negros.